Kag yari naman ang pampabalo namon nga pangpa-good vibes sa inyo sini nga weekend. Ini ang ginatawag nga Little Baguio sang Kabankalan, mga 30 to 45 minutes nga drive halin sa Kabankalan City proper. Ang dalan nga pakadto sa Mabinay. Antes makalab-ot diri, agaw atensyon ang ini nga mga bato nga imo malabyan. Kilala diri ang Panaytayon ukon ang Stone Bridge, natural nga taytay nga himo sa mga bato. Ini nagaserbi nga latayan sa mga pumuluyo para makatabok sa suba. Ang suba ang palaliguan man sa mga pumuluyo kag ginakuhaan sa pagkaon. Sa unhan sa suba, makita ang bugal sa mga Carolanos, ang Nag-aso Falls, nagaaso ang busay. Sa idalom sini, may gamay nga kuweba nga makahatag sang matahom nga view sang busay. Inang aton lagawan buwas sa Tripping ni Roming at 10 a.m. Kag isa naman ka iloy ang tigayon nga napatindugan sang isa ka puloy-an pinaagi sa bulig sang komunidad. Bangod sa pagbuligay sa komunidad, napatindugan ang iloy sang iya bag-o nga balay. Ang iya naman istorya sa Sunday sa Baganihan.